Bombo Business News. Nagamando si President Ferdinand Marcos Jr. sang marasig kag epesyente nga pagpatuman sang investment package nga nagatuyo nga himo ng Pilipinas bilang isa ka sentro sang semiconductor kag AI kon artificial intelligence sa Asia. Suno kay Executive Secretary Ralph Recto, may direktiba si Marcos nga unahon ang mga proyekto kag insentibo nga ginadisenyo agud maka-attract sa mas madamo nga investments sa mga industriya nga may mataas nga balor. Suno pa sa iya, gusto nila nga mas madamo nga pabrika ang matukod diri, mas madamo nga inobasyon kag teknolohikal nga kadalagan ang mapauswag, kag mas madamo nga mga Pilipino nga engineers, technicians kag researchers ang makapatukod sa ila kaugalingon nga palabuton diri mismo sa Pilipinas. Ginpahayag ni Recto nga ginapaabot nga ang ini nga direktiba makahatag sa mas madamo nga trabaho, makapaligon sang teknolohiya kag mas mapadasig pa ang pagsanyog sang ekonomiya.